Kasunod sa pagnubo sa kadamuon sa kaso sa COVID-19 sa syudad sa Sipalay, ginpagkamaayos ang lokal nga panguluhan nga magbukas na para sa non-essential travel sumugod Nobyembre 1. Sa executive order ni Mayor Gina Lizares nga nagalift sang damlag pa moratorium, ang tanan nga nagasulod kag magabiyahe sa Sipalay dapat mag-fill out sang travel form nga sarang ma-access sa FB page sang Sipalay. Ini ang igapakita sa pagsulod sa border. Ang mga magabisita sa Ilihimata dapat magpakig-angot sa barangay midwife o kung sa BHERTS isa ka adlaw antes ang pagsulod sa syudad. Sila ang ipaidalom sa profiling kag monitoring sila health status samtang yara sa syudad. Sa mga non-residents nga nagatrabaho sa syudad, sila dapat magdeklarar sa ila status sa ila employers. Ang Sipalay-based individuals kag residente nga nagatrabaho sa non-high-risk area ang ginatugutan nga makabiyahe. Anuman nga oras, apang ang mga nagatrabaho sa high-risk area ginadumilian nga makasulod. Print sila na sa travel form, ma'am, tapos sulatan nila, and then ipapirmahan nila sila barangay pala, ma'am, kung diin sila halin, and then ipa-verify na siya, ma'am, sa border checkpoint na ito i-collect dito man. Sa Nobyembre 6, bukas naman para sa tourism-related travel ang Sipalay. Ang mga non-resident tourists nga nagbiyahe sa kaugalingon nga salakyan, amo lamang ang tugutan nga pasudlon. Staycation lamang ang ginatugutan sandig sa EO. Mga recreational areas kag sports facilities ang tugutan nga maga-operate para lamang sa non-contact sports o kun activities. Ang dive schools tugutan man basta ang mga nagapa-enroll mayara sang negative RT-PCR test result nga valid 5 ka adlaw humalin sang date of swabbing. Ang mga nagikan sa mga lugar nga may mataas ang kaso sang local transmission ang hindi pagtugutan sa Sipalay City. Ang tanan nga magasulod nga non-resident tourist dapat mag-comply sa rekisitos kasubong man mag-accomplish sang online tourist registration form 3 ka adlaw antes sa ilang nga pag-abot. Dapat mayaras nga ipakita nga negative rapid nasal antigen test result o kung valid nga RT-PCR test. Damo. Okay. Damo balaga inquire nga muna nga sana ma-open ng mga requirements. May concerns lang to sila regarding sa amon wala nang impose nga requirement nga rapid nasal antigen test. As per sa feedback sa iba nga resort owners, to medyo gaduwa-duwa sila tungod sa amon nga requirement. Ang gina-consider man namo ng safety sa community. So subong for the meantime amon na sa ning requirement. Pero i-check pa kung anong matabo in the next few weeks. Ang mga labing apektado, ilabi na ang mga nagasalig sang ilang nga palangabuyan sa turismo ang damlag panahatagan na sang assistance ng syudad. Nagalaw ang lokal nga panguluhan nga sa pagbukas ng non-essential kag tourism-related travel, amat-amat nga mabuligan ang ekonomiya.